Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryan ang tips kung paano matuman ang imo New Year's resolution. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogamahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Enero 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northwest Monsoon kung amihan nag-apekto gyapon sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, ang mangin magalumon ng kalangitan nga may pulupalalag sa pag-ulan bagod sa easterlies. Kasarangan tubtob mabaskog nga huyop sang hangin ang mapatyagan sa isla sang Negros lakip ng syudad sang Bacolod. Ang baybayon mangin kasarangan tubtob mabaskog ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nabutlak naman kay na alas 6:03 samtang katunod naman na alas 5:36 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na maliwat mga ka-aksyon kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning Action Doors. Good morning. Akon nga mga paraphernalia. Si kayo hadanay. Good morning sa imo Action Boy sa liwat. Kag sa aton mga ka-aksyon naga-monitor via Facebook Live and YouTube. Maayong aga mga ka-aksyon. Okay? Kag Sige. it's a Wednesday, no? Wednesday Yes, kita. Wednesday, January 5, January 2022. 8 days to go na lang until January 13. Yes. 8 days to go na lang. Super countdown. And, pila na lang yaka days until mag-22. Ano, yun pa na yan. Ang countdown na yung ma-start na yan after sang 13. Ha? Ang After countdown sang ma-start na 13. until sang 13. Ay, gali ka. Sige. Kita na lang matumato da. Kay, wala pa ko doon. Gani. Sir Elray, wala pa ko naman nakita sa Action Boy nga tsura. Ito naman sa birthday na kami. Niya karoon Sa ko. 14, gano'n. Sa 14 pa. Sige. So, good Pate ka na, sir. Hindi na sir mabutan na, sir. Kaya ba si ano pa bala mabutang ni Sir Elray? Hindi pa bala mo. Basta PO, ano lang, Sir Elray, nga beautiful, giko daya sa ibutang mo ya. Kaya kung hindi, suguran, tagi kaya sa 2025. Bilog nga, hasta 2025, 3 years. 30 no ko na. Ala! Kalay. Sige So, good morning kay Edwin Escopel, aming classmate mo. Yes, sa Cabuyao, Sir Laguna. Edwin, good morning sa imo dara sa may Cabuyao City, Laguna. Araman si Sir Torco Jungko, Action Boy. Yes, Temprano oo. pa siya tapos na siguro panukot. Ay. Charot. So, good morning lang sa imo, sir, kag Happy New Year. Yes, Happy New Year, tol. Oh. Ray Baryoga, good morning sa liwat sa imo. Kay Jonaline Ninyal de Cripito, Happy New Year, naga-monitor man siya. Kay Vanessa, nagapamati kag Hershey Joy. Good morning kay Vanessa kag Hershey Joy. Nagapamati sila kuno siling ni Jonaline de Cripito. Si Che Mihares Luyao, good morning man, watching Facebook Live. Dra sa may barangay Totong Felisa. Bangga. Bangga Totong Way Felisa. pataway pa ni matukod ang barangay Toto. Ang gani, way mo rambal barangay. Barangay, paano mo muna gambal Ay, kung galing bangga? ka. Barangay galing baka. Sorry. Kay Bangga galing Kaya Atia Kimeriman, good morning. Anong Kati? Atia Kimeriman man? Action Kati Dorel. Hindi na bala mong spelling sang cutie. Sige, hagid Atia. Pulaw pa Ang more. cute black KYUTI. Standby na sa mga balita Kalay. lokal. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming.
Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpahayag ni DSSD Head Pasita Tero nga sa masunod nga semana ang target nga ma-release ang bulig pinansyal sa mga individual nga ang mga balay na apektuhan sang Bagyo Odette. Suno kay Tero, 15 milyones pesos ang inisyal nga pondo para diri nga ginkuha sa Quick Response Fund sang Bacolod City RRMO sang 2021. Sa pinakauli nga record sang DSSD, 695 ang totally destroyed nga mabalay, samtang 2,048 ang moderate o kung partially damaged nga mapuluyan. Ang pamilya nga ilabalay ang totally damaged ang makabaton sang 10,000 pesos. Kung moderate ang halit o kung 50% sa ilabalay, may aras ang 5,000 pesos. Kag 2,000 pesos kung gamay lamang ang halit sa ilang puluyan. Ginpahag ni Tero nga iya pahibaloon kung bala pwede idugang sa sining ayuda ang 1.2 milyones pesos ng indunar sa PCSO sa Bacolod para sa mga biktima sa Bagyo Odette. Anom ka mga Yari kabayan sa papahayag ni Pasita Tero sa DSSD. Anom ka mga hospital sang gobyerno probinsyal ang nahalitan man sang Bagyo Odette. Sa report kay ginpresentar ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ang Merceditas J. Montilla District Hospital sa syudad sang Sipalay amo ang may major structural damage. Nahalitan man ang Governor Valeriano District Hospital sa Himamaylan, Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa Silay, Operation Room sang Valladolid District Hospital kag Hinobaan District Hospital. Dugang pa ni Diaz na puno sang lutak bangod sa baha ang sulod kag palibot sang Lorenzo Di Zayco District Hospital sa Cabancalan apang natinloan na sang Bureau of Fire Protection. Wala man makaluwas sa bagyo ang atop sa grandstand sang Paglaom Sports Complex sa Dalan Hirnaes, syudad sang Bacolod nga subong ginadumalahan na sing gobyerno probinsyal. Suno kay Diaz ginaprepara na ang program of works kag pondo sa pagkayo sini nga mga estruktura. Kamahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Samtang kinalantaw nga sa tunga-tunga sa bulan sang Enero, makaumpisa na ang Task Force Basura sa monitoring kag enforcement. Batok sa mga persona nga nagahaboy sa basura sa bisan din lang nga lugar. Suno kay Wilfredo Julingo, ang Task Force Head, sa karon parang pang inaporma ang team nga iya pamunuan nga may 30 tubtob 40 ka mga miyembro. Dunga pa ni Julingo, ila i-monitor ang oras ng posible illegal dumping sang basura nga posible sa kaagahon, sa aga o kung sa kagabihon. Pagabasihan sang task force sa pagpatuman sini ang Republic Act 9003 nga magalapas ang pwede papanaugan sang pinalidad nga 500 pesos o kung 8 ka oras nga community service. Patag pa ni Julingo nga sa tion nga mayara sang reklamo dapat ining aksyonan kag hindi na palawigon pa tubtob sa duha ka adlaw. 769,746 ka mga negrosanon ang fully vaccinated na sa COVID-19. Sa vaccination performance na ginpresentar ng Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, may petsa nga Disyembre 18, 2021. Ini ang 42.17% sa target population nga 1,825,370. May 1,111,083 o kon 60.87% sa target population ang bakunahan sa at least one dose ng COVID-19 vaccine. Sa karon may 714,287 pa nga dapat bakunahan antes malabot ang gina-target nga herd immunity. Ang mga local government units naman nga may masobra na sa 70% sa target, ang Lacarlota nga may 112.3%, Murcia 97.78%,
Sagay 76.18%, Talisay 75.82%, Cadiz 75.73%, Victoria 75.44%, Ibi Magalona 75.29%, kag Pulo Pandan nga may 73.43%. Nakarecord naman sang 48 kabago nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas apang wala sang bago nga mga recoveries. Sa datos ng Department of Health Region 6, ang bago nga kaso na record ini sa siyudad sa Iloilo nga may 16, siyudad sa Bacolod 8, Antique Capiz 6, Negros Occidental kag probinsya sa Iloilo nga may tag 5, kag Aklan nga 2. Gin-report man sa DOH6 ang 14 kabago nga mga napatay. Ang Western Visayas mayara karon 146,336 ka kabilugan nga kaso, nga may 139,994 ka recoveries. 4,710 naman ang kabilugan sa napatay, kag sa karon may harap pa nga 1,576 ang aktibo nga kaso. 95% na sa mga persons deprived of liberty sa Western Visayas na nabakunahan kontra COVID-19. Suno kay Bureau of Jail Management and Penology Regional Spokesperson Attorney Jairus Anthony Dorel, ang nabilin nga 5% ang mga PDLs nga bago pa lang na commit sa ila pasilidad apang ginatinguan na sang ilang personnel nga nurse nga amat-amat naman sila mabakunahan. Dugang pa antes ang Pasko ginapahanugutan na nga makabisita mga fully vaccinated nga himata sang PDLs kag ginalauman ni Dohelio nga sige-sige na kung mapabilin sa gihapon sa alert level 2 sa COVID-19 ang mga lugar sa rehiyon 6. Pilipinas liwat gin paidalom sa high-risk classification sang COVID-19. Samtang Omicron variant ginapaabot nga mangin dominante nga variant diri sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang bagong taon.
Taon Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing. Sakay Ana Sinoro, mag-aga dira sa La Carlota, no? Pila lamon mo? Anong ulam mo? Why mo ko di pa ulam sa imo? Why? Why di? Bisan wala? Bisan ara? Ambot daw, wala gid yaw. Mano ko ni man, ma-produce ko bisan nga wala. Wala. Dili sa isa ko na. Weather, final na eh. Why good? Nothing. Gonna change my love for you. Wala daw. Hindi, sports niya. Choco Pretzel, good morning man. Kag thank you sa stars kag insend. Nami ako nisang Choco Pretzel. Allen Camacho, good morning man. Tamyaw niya lang si Jojo, si Mokmok, si Nene, kag Tisoy Boy nga gapamahaw si subong sa parking area sa Central La Carlota. Ay, okay. Melvin Solidarios. Abdo, no? Melvin Solidarios Abdo. Happy New Year. Hasta subong wala pa kami kuno sineko sa Barangay Malingin. 21 kapurok, wala pa sineko. Kadulum gid. Ay, sa bago dira. Kuha na sa under na sa bago. Amo ni bala Melvin ang ginahambal ko sa mga sineko directors bala. Pareho na sa bago, sino sineko director nyo da? Daw si Robert Avellana. Bala mo, amigo Robert. Masari na to bala ini nga mga area bala nga wala pa sa suga, explikahin nyo to kung nga as subong wala pa sila sa suga para may ideya sila bala. Di bala sa mga board of directors sa Sineco, mga area bala nga wala sa suga pa, way pamalambot bala alin sa pagbagyo, wala pagyapon kasiga. Kadtuin nyo bala ang mga lugar na kag total kabalo ka mo na mo kay director ka mo sa Sineco mo. O kadtuin nyo to. Bimigo Robert Avellana, doy ka mo dang director sa Sineco sa bago. Kantuin ning Malingin, no? 21 kapuro ko na wala pa sineko, wala pa sigang suga. So kantuin nyo ito kagbabalo ng tao, explikaran nyo lang nga wala pagyapon dira sila iya nagasiga. Kasimple nga, ubra na kay mga board director man kamo. Obligasyon nyo na. Sige, kabay patani nga mga board of directors bala ni ubra man yung ubra, bukadagko sa inyo bala nga kwan. Kadagko bala ni inyo ka bonus. Nakaroon na sa firing line. Hindi kay diyo ka kuan diyo ka pangayo di blas ang bulig. Saan ko pa na ginamuno na mga board directors na kakantuan nila. Wala gyapon. Simple na ko na kung board of director ko sa Sineco. Kundi nagbagyo, may mga lugar pa nga sa nagsigal suga. Kantuan ko na to sila kag balon nga ay hindi pa ni way pa di kasiga sa inyo kay amoni amo to. Explikahan mo kay kabalo ka man amo. Kaya ginapabalo ka man na sang Sineco mo, di ba? Para at least ma-feel man sa mga tao nga ginaano man sila. Oo, daw hindi lang daw ipabayaan lang. Actually, isang pagpuli ko, isang isang New Year bala sa Karabalan. Ano puli ka man? Gyapon, of course! Damo gyapon ga tinumba nga mga poste dito. Ano man, dugay-dugay pag ituguro ka, syempre amon, pasulod mong. Di manog 1 month na sa 16. Oo, dali na lang, huwag pagyapon. Oo.
paplano na lang niya man. Amo na nga dapat mabalo. At sa way kakabalo kung saan no makuha na way kabalo eh. Wala gid ko sana mabalik. Kaya dapat mabaloon ka na dani sa mga opisyal dira mo kon board of Dapat director. pabaluin ko na bala nila ya. Oo. Kaya gusto ko wala ko maglabay ko pa karablan ng sanag. Gusto ko yung kasanag iara. Diba? Itawagon ko guro si ano ay Sir John Chong sang task force kasana. Kasi makabulig Na masanagan ka gida. Stand by na sa aton mga balita nasyonal. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko on Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Liwat nga nagbalik sa high-risk classification sang COVID-19 ang bugos nga Pilipinas matapos ang gulpi nga pagsaka sa mga bago nga kaso sa mga nakaligad nga adlaw. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga tanan nga rehiyon sa pungsod ang naka-record sang pagtaas sa positivity rate. Sa piyak sila nagapabilin nga yara sa low risk naman ang healthcare utilization rate sa bugos nga pungsod. Mayara lamang sang 18% nga bed utilization rate kag 22% sa ICU utilization rate sa karon. Sa National Capital Region, yara sa high risk naman ang 7-day growth rate nga na-record sa 857.94% kag ang 2-week growth rate ang 813%. Yara naman sa moderate risk ang average daily attack rate nga 5.42 sa kada 100,000 nga populasyon. Ginapaabot nga mangin dominante nga variants ng COVID-19 sa Pilipinas ang Omicron sa masunod nga 3 o 4 ka semana. Suno kay DOH Undersecretary kag Treatment Czar Leopoldo Vega, nagapabilin nga dominante nga variant sa gyapon ng Delta apang mahimo gilayon nga malabawan inis ang Omicron bangod sa reports ng kadasigon sa incubation sini kag mas madasi nga mapalaton sa iban nga tawo. Ginpahayag pa ni Vega nga ang COVID-19 infections ang magapik pa sa mga masunod nga adlaw kag wala pa sang kasiguraduhan kung mabuhinan ini. Patag niya ang Omicron ang may mas mataas nga transmissibility rate nga yara sa 30-50% ikumparar sa Delta. Sa liwat na pagtaas ang kaso sa COVID-19 pagsulod sa bagong tuig, ginanunsyo ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang padayon nga paggiyo sa iyang opisina para makabulig sa mga pumuluyo nga apektado sa COVID-19. Suno kay Vice President Leni, padayon ang bayanihan i-konsulta kag sa diin mahimo magtawag kag libre nga magpakonsulta sa doktor. Pangitaon lang ang bayanihan i-konsulta sa Facebook kag mahimo na maggamit sang free data para diri. Ginpahayag pa ni Vice President Leni, magabalik karon nga semana ang swab cab nga naghatag sang testing support sa mga komunidad nga may mataas nga COVID transmission kag infection rate agud mapunggan ang paglaptas sang sini nga virus. Pila sa mga lugar nga napangalagara na sang swab cab sang magsugod di sa naligid tuig amo ang Malabon, Quezon City, Marikina City, Imos, Tugigaraw kag Naga.
Nagpanawagan man si Vice President Lenny nga mag-andam kita tanan kag padayon nga sundon ang mga health protocols para makalikaw naman nga maglatnanay sang balatian. Gindugang pa ni Vice President Lenny nga ang pag-andam ang paraman sa aton mga mahal sa kabuhi. Sa isa ka Facebook post kahapon, inero 4, pagigbahin ni Vice President Lenny nga sa katapusan nag-inukdunay man sila nga mag-iloy, magundang ayo na siya sa COVID-19 kag dengue. Ang iyas ni ikaduhang anak nga si Trisha. Wala naman sa nibaluan nga wala naka-Christmas kag naka-New Year si Vice President Lenny kaupo na iya 3 kang bataan, bangod tanan sila nga 4 naka-quarantine. Ginpahayag ni Vice President Lenny Robredo nga negatibo ini sa COVID-19. Bungod siniliwat nakaupod sang Vice Presidente ang mga bata nga sanday Aika, Trisha kag Jillian. Sunod kay Robredo natapos man niya ang quarantine period kay nakabaton sa negative RT-PCR test. Una na nga nag-quarantine si Robredo matapos nga na-expose sa iya security aid nga nagpositibo sa COVID-19 nagligad niya December 29. Sunod sa Vice Presidente naglain man ang iya pamatsyag pero hindi bangod sa COVID-19. Sa ibang paraton nga balita national, ipagawa naman sa First Division sa Commission on Elections nga live ang preliminary conference sa disqualification petitions ang Akbayan bato kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos Jr. Sa anunsyo ni Comelec Commissioner Juan Aguanzon pagi sa Twitter, Enero 7 sang alas 9 sang aga magaparigaon sang live stream ang Facebook sang Comelec kag sa iya mismo public page nga Ruana V. Guanzon. Ini ang unang hearing nga i-live stream sang Comelec. Ginpaatang ni Guanzon nga ipakita sa publiko ang hearing agun may baluan sa publiko nga patas kag nagbase sa layi kag ebidensya ang desisyon sang komisyon. Ginapaktuhan sa karon sa isa ka grupo sa Commission on Elections sa CONCOMELEC ang petisyon nga i-postpone ang Mayo 9, 2022 nga eleksyon sa kabalaka nga makarisgo ini sa kabuhi sa mga botante subong nga may COVID-19 pandemic. Ang Coalition for Life and Democracy nag-file sang urgent motion nga tuyo magtalana sa hearing kag manifestation may kaantanan sa December 10, 2021 nga petisyon nga gin-file sa COMELEC nga nanawagan nga ipaisol ang eleksyon halin 2022 pakadto sa Mayo 9, 2025. Isa pa sa ginakabalakas ng grupo ang kahadlok sang tawo nga magkadto sa polling precincts para magboto tungod nagapabilin ang presensya sang virus. Samtang ginapamatukan naman sang Partido Reforma, panawagan sang pila nga dapat na nga mag-atras si Senador Ping Lacson sa kandidatura bilang presidente karon nga eleksyon kasunod sa resulta sa mas survey samtang hilapit ang opisyal nga panahon sang kampanya. Sunod kay Partido Reforma Treasurer Arnel T. Ligwat ini sa mga prinsipyo ni Lacson nga iya panindugan sa sulod sang 50 kada tuig niya sining karera sa serbisyo publiko. Napamatudan na sunod sa iya nga halin pa sang siya mangin soldado, pulis, mamalidha ka opisyal sang gobyerno. Sunod kay T, hindi sila pabor sa pananawan sang pila nga nagasiling nga dapat tatagan sang dalan ni Lacson ang iba nga kandidato sa tuyo nga magaisa ang ginatawag nga oposisyon. Sunod kay T, ang mga leader nga gusto nila mag-unite sang oposisyon nga siya mismo ang naghalindri sa iya kaugalingon nga partido nga ginasuportahan siya sang madugay na nga panahon apang sa karon maskin pa kamaayo sini nga pa kandidato nga magpapili bilang independent candidate kag islan pa ang kolor kung diin siya nakilala. Sunod sa Partido Reforma, ginlain na sa mga kandidato ang istorya kung ano ang natabo sa unity talks nila ni Ping Lacson. Nagpakuno-kuno ini nga hindi niya gusto nga mausik ang boto para sa oposisyon. Gani sa mga panahon kung sadto nga panahon nakadeklara na si Senador Ping nga magadalagan siya. Ginpangako man niya sa mga supporters niya nga tadlungon niya ang gobyerno kag tadlungon ang pangabuhi sang kada Pilipino. Apang ang natawag nga unity talks nila ang magapugong sa iya nga matuman ang ini nga pangako. Sunod pa sa reforma, ginpakita sini nga ila pag-istoryahanay ang para lang pabaskugon ang kaugalingon nga interes sang sini nga kandidato. Ang hangkat karon sa Partido Reforma, imbes nga ibagi sa media ang mga pabati-bati kay Lacson, dapat nga magtindog ang mga kandidato sa ila kaugalingon nga prinsipyo para makuha ang boto sa mga Pilipino sa mabot nga eleksyon sa Mayo 9. Gin-postpone sa Senado ang hearing miangot sa ginaligar lapnagon nga smuggling sa agricultural products sa Pilipinas bungod sa nagataas nga kaso sa COVID-19. Gin-kompirma ni Senate President Vicente Soto III ang report kay ginklaro nga hindi kinahanglan nga i-lockdown ang Senate building sa syudad sa Pasay tungod wala man report sa COVID-19. Padayunon kontani sa Senate Committee of the Whole ang investigasyon angot sa ginaligar large-scale smuggling sa agricultural products nga una ginpalayag ni Soto sa privilege
speech nagligad ni Disyembre 2021. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kagiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo. O sige, sa kay Ma'am Vanessa Mayo Liwat, good morning dira. Kay Hugh Christ Gabriel sa DK Kapihan. Natapos lang ang tuig, way kagit kakadto to Aksyon door sa DK Kapihan. Nga ako gidabi kung pwede malang nga ikaw. Ay kalain. Ikaw Ikaw bala tani. si Micheline Bla pero mega pa lakalota, La Carlota, and for sure ginadulong mo to siya or gina apas. Why na iya sila na to yan ni Renz. Hambalo mo si Renz mahapit sa DK, siya na lang ang ma-represent sa aton. Correct. Representing. Boy Duran and Aksyon Dorel Cabatu. Yes. So, mo na. Okay. Rochelle Evangelista, good morning ko sa ima pariente dira sa Gimaras sa Evangelista kag Velches family. Ang Velches ni bala kakadto ko ni sa isa ka beach nga Velches mo beach mo. Velches. Ati ba si Sa piyak na galing nga side mo. Enrique Caballo Subaldo Jr., Kurt Nathaniel de la Torre sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Ay, good morning sa tanan ng taga Maaw, Bago City, maayong aga. Dugay na ni bala mo sa way pag hindi makayo gyapon. Ang den. Ang Hacienda Guba. Ay, kalain, kasabad. So, kumakayo na siya, ano na siya? Hacienda kayo na eh. Okay. Happy? Very. Very. Kay Ma'am Loing Melos, good morning. Kay Solama Barnatsa. Sawadee ka! Dara sa may Thailand. Ano ni new COVID variant? Iho naman ko, no? Ay, nano. Natabagin ganito sa France, itong Florona. Ako naman na. Ah, Florona naman. Florona. Ay, kalain na. No, France naman na yan. Sige lang. Bago na nga na-detect. Bagong variant, Florona. Combination Combination ko sang flu kag corona virus, so Florona. Ti di niya na-detect ang IHU? Iho, di ba ako? Di ba di IHU? Iho variant na lang guro. Para do ka alita sa Pilipinas mong. Sige. So di ni siya iha na-detect naman. Sa Thailand, sa Thailand man ni sila ya. Ati ba sinabalaan niya lang yung na-report lang niya. Pwede mong guro sa base. Thailand. Jen Oisiser. Say go. Nice self-ball. Shout out lang sa kay mama niya Neneng, kag papa niya Edwin sa Carolan, Camancalan City. Base New Year ni gito sa Nicel ay sa Carolan. Ambot lang. Oy, kay Nancy Clavel de Alvarado Discutido. Good morning sa imo gawad.
Dira sa Barangay 29. Homa Lumena. Good morning. Eric Fernandez. Good morning, man. Jeril Gadudo. Ernie Odasco Lingoste. Kay Weng Morales. Abidra. Kag Natnat kag kay August. Good morning. Good morning. Melili Oligo. Kag Alex Fuentes. Sige. Sige, Ano damo namigo ka wala ta? kakit anaw. Ano namigo tawa? Sila sa Ray Benitez bla. Ah. Nag-send naman another 100 stars. Salamat, Gid. Wow, thank you so much. Good morning, man action boy kay Emmy Esmeralda Dolido. Aha. Si Ma'am Van ko no, out of town naman sila ni Juan, ni Dr. Matt Mayo. Dokobot ko mo Miss Van ni Dr. Matt. Oh, wow. Enjoy. Super cold Ano Japon. mas super cold Japon dito sa ilan. Pila ganito nagligad? -9, negative 9. Minus 9 to. Negative 9. Perte ka Pero tika tugnaw na action doors. Super. You Eh, should- 16 pa lang ganito. Lambaw si mo di sa ato nga 16 pa hindi pa na negative. Ah, hindi pa. Hindi pa na minus 16. Dapat you should experience sa mo sinatugnaw. Sige lang ba si Feeling sini nga ko- tuig malay mo feeling makadaog ta ko- raffle nga trip to trip to Jerusalem. Jerusalem. Feeling ko kung ma-experience mo mga -9 ko nang matugnaw. Matirili ko nang imo kilay. Abi ko Sa- minus 9 sa Sa grado. mga imo kilay, nando ka tadlong ba eh? Do ka mo No no. ka very Feeling ko ga wavy guro ko ano. Kung kung feeling ko maka-experience isa sa kilay mo lang dumaamon. Tapos gabalik. Bongga lang yan. Very new nga, no? Kilay. Ala, feeling ko hindi ko na kaya. Dapat pila na, kaya mangguro, pero kinangla ko sang damol-damol. Ano sa una siguro katilaw ko na mga tatlo ka sampaw. Grabe, no? 3 ka 10. 7 pa lang ha. Negative 7 pa lang. Inang 9 sobra pa ginaya. Negative 9. Uy. So feeling ko todo ang imo nga mga Oo. So, hindi ta pwede ka-outfit sa manipis-nipis Ay, hindi. na mga at ang kabayuan. mga muscle sleeves mo. Hindi ito pwede. Muscle sleeves. Muscle sleeves, man. Gary Lake Lisa, good morning man. Hindi ta Oy, Kakapitan Rosini Distrito da ha. Good morning sa imo dira sa singkang. Singkang. Good morning. Sige. Standby na kita. George Agar Kasiran, good morning man. Standby na ha sa mga balita, dugang nga mga balita. Aksyon! 7:36. Madamo nga salakyan ang apektuhan sa malala nga trapiko sa Eastern Virginia bangod sa winter storm. Nagdugay ni sa malala nga trapiko sa Interstate 95 ang nasambit nga malaing nga tiyempo. Sunod sa Virginia Department of Transportation, isa man sa nagtugas ang trapiko ang pagkaguba sa pila ka mga truck sa dalanon sa boundaries ng Richmond kag Washington DC. Gin pa siguro naman ni Virginia Governor Ralph Northam nga iya ipalapta ang mga emergency personnel agud buligan ang mga nagubang salakyan bangod sa winter storm. Nalakip naman ang 20 peso new generation currency coin sang Pilipinas sa mga finalist bilang Best New Coin sa International Currency Awards. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, gin-announce nga finalist ang 20 peso nga NGC coin para sa Excellence in Currency 2022 Awards, idalom sang Best New Coin o kung series categories sang International Association of Currency Affairs. Ang mga finalists, ginpili sa 39 ka nominated projects ang 20 ka central banks, 3 ka commercial banknote issuers, 9 ka suppliers sa banknote industry, kag 1 ka banknote distribution system. Iga-announce ang mga madaog sang IACA sa Pebrero 22. Doig 2019, ang ginlansar ang 20 peso NGC coin nga makita siya ni Presidente Manuel Quezon, una nga presidente sang Philippine Commonwealth. BSP logo kag Malacanang Palace naman ang sapiak nga side sang sinsilyo o kon sang coin. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 1 pesos kag 8 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 67 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 55 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment.
nabakal sang publishing unit sang Warner Music Group ang bugos nga catalog sa nagtaliwan nga British rock star nga si David Bowie. Bilog nga 6 ka dekada sa iya career ang nabakal sa nasambit nga kompanya kalakip ang hit song nga Heroes kag Let's Dance. May kabilugan niya 26 ka studio albums nga gin-release ni Bowie sa bugos nga career niya. Amo man ang iya posthumous studio album nga Toy. Wala naman ginmensyonar sa nga kompanya kung pila ang balor sang pagbakal nila sa catalog sang singer. Apang may pila ka mga malapit sa singer ang ini ang nagabalor sang $250 milyones. Si Bowie ang nagtaliwan sa 2016 sa edad nga 69. Sa balita sa sports, ang Olympic pole vaulter nga si EJ Ubiena ang natala ng kakakasun sa National Training Pool sa Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA pagkatapos nga sa ilang investigasyon sa sining athlete. Ang PATAFA nagpagawa sa resulta sa ilang investigasyon angon sa kiniligar hindi pagbayad ni Ubiena sa coaching fees sa iyang coach nga Ukrainian nga si Vitaly Petrov suman sa iya pagfalsipikar sa liquidation documents. Ang aligasyon una nga naggawa sa Nobyembre, sa din si Ubiena nagpanghiwala sa akusasyon batok sa iya kag gintawag ang aksyon sang PATAFA nga textbook example kung paano gubon ang isa ka atleta. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ating mga ka-aksyon, happy Wednesday! Yes, happy January Wednesday. 5, 2022. Happy birthday sa tanan nga may birthday Karon today. nga adlaw, no? Yes. Ano Si ka ano ba? gali nalipat pa ko? Si January 5, no? Do, Yes. yes, hindi, do boss pagli ang ako niya nga mother sige. nagkaliwan daw. Oo. Tomorrow pa ya. January Ate, 6, sige So, i-greet ko lang anay happy birthday si Maninay Sharon Season. Birthday niya today. Enjoy your day. Yes, naka-gift ka na sa iya? Siya mag-gift sa akon. Hindi, may subong ihada na nag-gift. Ay, subong nga January, ihada nang gag-give. na, Ay, so- kung December gali. Kung December, hasta lang 25, mga maninay kang maninoy mong gatag. Oo. After sina, ang mga ihada na. Sige, wala kaso sa gift. Bangga man. Sige. Sana naman lang namatag mo. Prayers, gift na na. Of Grabe course. na ano nga That's gift. the best gift you can ever Yes, give. ever. Best gift ever. Give love on Okay? Christmas Day, love. Aha. Kaya sa Christmas Day, give love, di ba naman yung Michael Jackson? Give love. Kasugpon. Why don't Ayaw mo na galit, you hindi ka give ma-start. love on Christmas? Baby Lee Marimar. Good morning kano kay Miss Jinky. Kag kay Ma'am Van Mayo. Aha. Kag sa tanan nga miyembro sang EFC. Yes. Kilala mo ni siya, Baby Lee Marimar? Sino? Baby Lee Marimar? Hindi. Basi, ano na siya? Basi sa... Si... Basta naglay ng ngalan? Hindi ba si Miss Lily King? Hindi bang guro Hindi Baby ko ka. Limong. Oo. Lily Marimar. Kay One Ball Gallo, Migo One Ball. Good morning, dra. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Jocelyn Song Comedia. Kari si Miss Lily King, yo. Ay, hindi siya ya. So, sino to yaman? Si Baby Lee? Kung sa bagay, siya guro, kay nga, daw mo man ng greetings, oh, pareho. Isa lang. Okay. Jan Acosta, Dennis Richard Timoroma, Allen Louie Himotea, good morning man. Sa kay Migo tada Alan Navales, good morning sa Barangay Alihis. Sige, happy progressive New Yes. Year. Araman si Sir Edwin Pineda, Action Boy, kag Yes, si Sir Roberto Gallio. Good morning. Good morning, gani man ha. Upod man kay Ma'am Alma Alvarez Alvarez Gallio and the RG Boys. Good morning sa inyo. Okay? Ang balita to ba kayo, nablang ang coins to, ano to, na ano kita ng finalist. Ang 20 peso coin na to. Oo. Pero no, natahuman ka man sa aton 20 peso coin. At ang man ko, galing kay Basi, mami ko may mga kontrata. Okay, ban Basi, kaway na mga coins to sa ilaya. Hindi na sa aton. O, siguro. Kaya guru Puro na ito yung papilo. Banda, kita kay nga, dugi-dugi, taga-ilis siya mo. Hindi ba mga coins na dugi-dugi, ang 5 pesos, ang pulo, dugi-dugi, taga-islan bla. Subong 20. Basta ka pangita, sila sang best design. Ang kinahulat ko, subong isang shin bala, bisan shin ng anay, na may coins siya.
Shin, may mo coins? Oo. Ay, alam, may nabasa ko na balang article nga kung the more ko nuga coins ang money sang isa ka country, mas nagapigado na ko, no? Di, akin siya mga mangranon ta. Wala man. Amo na Pero nga, grabe, kita mo nagigyan ka. ako mag-shin pag yung coins Kita niya. mo ka Mag-shin mata. coins. Mag-coins pag yung shin. Kita mo matamat, kita ang 20 na coins. Gani. Sa una, ang 2 ka pesos, papel pa na eh. Nan, so mo na. tisi mo nga Di di, wala pati sa- maan na nga super pigado. Nagita na iya. Tignan 20 na gadaan, no? 20 na 20 coins. na subong. Di ko mag-shin pag hindi na. Grabe na Ako na mo nagali, no? Samtang nagadamo ang coins, nagapigado. Nagapigado ang country. Isang isa country. Siling sang gapon sa ginistorya, kami gani siling sang mga upod ko niya, hindi ta pagkuan, hindi ta pag ang Pilipinas bi magpa-imprinta na lang kwarta. Ling ko bisan wa isang kuan, wa isang pundo nga naga-vaccina. Ning kung guwas na dama bakal kapatis ling ko isa ka karito ka kwarta dalon mo. Babakal kapatis ka karito ka kwarta pero sa una sang Japanese tubla sa una ka time. Aha. Oo, makal sa nabugas ya sinako yang dalawang kwarta. Gabi Damo mo. pa sang sako nga bugas. Isa bakal kay sa kasako nga bugas. Siguro mga pulo. Pulo ka sa ako nga kwarta. Ayaw mo na. Japanese money so na. Wala ko nakabot actually. Pero tiyan mo na. Damo na si Pudding sang 20 nga coins. Ah. Butangan niya ko. Gali. Okay. Ako isa pala kabilog. Ako, ano pa lang, 2 or 3, nalipat ko. 2 or 3 pala akong 20 nga coins. Baklang ko tag pulo, gusto mo? Wow, bisan tag ano pa, bisan tag 21 na lang. Pag inansama ko piso. Okay? Sige. Sige. Good morning, Tanay, kay great pula on erang migo ko bla si Sino? Kapitan Rosini Distrito bla. Sige, greet kita. Mayo Good gusto mo morning. ng negosyo ni Kapitan ng Ano pang-atop negosyo bla. ka? Pang-atop. Kita mo hasta ang asawa ka takos na mong atop. Si Jade. Kabulig na itakos. Bulig na kay ti damo kay timayo, atop mo. Sige, padayo lang sila nga negosyo. Atop. Atop. By Kapitan. Amo na ako magpatindog ka balay, kinanglan mo atop ng galvanized iron. Contact me. Bakontak. Mingagaan mo ko. Hindi may kami ni Kwan. Dapat gaan mo lang ko na iya? Hindi. Ayon ta kay Kapitan Rosini. Ate, sige. Mike Carvillado, bro, good morning dira sa imo, no? Sige, go. Sige. So, sa ato nga balita, Special Action Boy, of course, kay New Year, hindi niya madula ang New Year's resolution. Ara naman kita sa New Year's resolution na, oh. Mga tips ni Action Boy kung paano mo matuman ang imo New Year's resolution. Kaya So- meron na niya nga, first 5 days lang nila matuman ang ilang New Year's resolution. Pero subong asa lang subong nga 5. Pagka 6 daw kagakalimot. Like for instance, mga ano nga New Year's sila. resolution. In New Year's resolution din Ang ako pinaka ano gid, ang pinaka ano limit gid. ko ng akon nga rice. Yes, ang diet kita mo Ang gid diet, pinaka gid. ano yung Action Boy ah. The first 5 days, why ka na? First 5 days to ka veggies, control ang kaon. I think I can make it. Nan, Pagka amama 6, na jutay lang. Oo, rice to be gamay lang. Kada hidlaw mo ko. Ka 7 days, duga nga total. Dutay. Bali ang jutay to ginto ka ano naman sa jutay. No? Lang. Bongga. So, pag kata 8, pizza 8, atong nakaon mo kagapon, duga mo pag jutay naman. Oo. Kaya ito ka reward Jutay sa mo lang self mo nga dutay mo na count for the first 5 days. Kalay. Sige. So, ang una gid Action Boy, makabulig ko na Action Boy kung i-share mo bla or istorya mo sa imo family or friends ang imo New Year's Okay. resolution. Friend lang kita, istorya mong New Year's resolution mo sa karon akon. istorya ko si mo kay kung diri damo na kita makabalo yati. Hindi na sila friends and families. Hindi. So, Ay, man sinada bashers na. bashers na, 'di ba? Hindi kita malikawan daan ni Action Boy. Okay, makabuli na kuno kuno istorya mo sa imo pamilya or friends ang New Year's Pag-uab lang imo resolution ano mo. yung lang imo nga kandado bla kay. Nga man. Yan ang Ay, tago. nasulod siya. Okay. Kandado. Okay Kung na? ako magtanaw sa kandado, no? Kandado siya. So, thank you kay Miss Maria Tess Rivera Ay, yan, Mariama. naglini, yada. Susulit, tabala. Halika Ayun, sa halika, nagligan. pabalo Thank you ka so much, naman. Miss Tess. Okay. So, Aman Action Boy, kay may makapahanumdum ko nun sa imo. Kay syempre pag dugang mo rice, di ba siling mo, diet ka. Kung siling mo, kuhan ka, sakto. 1 cup, half cup ka lang sang rice. Nga nag 1 cup na Dala na. Oo. Ay, dalo. Hindi ka makaon. Di ba, half cup ka lang? Nga, nag 1 cup ka na. Di ba, kakunamit, bisang sudan, yung iluto mo. Una, no. Okay, saan ka padamo sang kaon mo, actually sang kanon, ang sudan Namit mo? nga sudan. Oo. So, amo na gani ang secret kuno sin Action Boy. Una mong imuon, mainom ka na isang Tubig. tubig, isa ka baso, antes ka magkaon.
kaon. Ah, Kaya daw okay. ka feeling full Para daw full ka kuno. na. Oo. Oo, okay. Okay. So, amo na kay may sa imo makapahanumdom ka makabulig sila, agud ma-achieve mo ang imo nga New Year's resolution. Ay, sabi nila Especially siguro, ang hindi ka magnami diet. sudan. Ano? Hindi ka magnami sudan. Hindi ka magdami sudan? Oo. Galing do ka tsaka. Ako hindi namin yung sudan man. Hindi ka man malipay. Adlaw, Dapat ano lang, gid adlaw, ya, uga ka lang ya. control. Pampagana, bilang uga. Pampagana na siya. Kung puro lang uga. Pampagana ang uga kung iban nga sudan kung uga lang tanan. Ko uga lang tanang tiya. Okay lang na sa pamiro. Kaya, papapanyaga pa niya pon be. Luka sa isa kadlaw, guro, kaya ko pa nga bilong adlaw uga. Pero pag mga 2 days, guro, kaya. Padason, guro, pwede maka beef loaf naman. Diba? Ito ka, kung nigro uga sang kuan asang meatloaf pa. Na. Tapos sila minabilin, tapos ito lang nga ham. Ay, ginatag ni Miss Jinky. Ginatag ni Miss Jinky, tapos nakabakal pag katungadaan ba? Nakabakap. Kabayad ka na, no? Payment ako to. Okay. So, next action, boy. Mangin clear ka sa imong New Year's resolution. Dapat ginasulat mo na gali. Kaya para matandaan mo, kag mas better kung ibutang mo sa imong corner, sa imong room. Para, alam lang, mas namin, kung pagbugtaw mo, tapos, nakita mo, New Year's resolution. Kung ma-remind ka, kaya kung ihambal mo lang kung action, boy, ang imong New Year's Kalipat resolution, kakalipat ka na niya kung ano na to Hindi ya. ka focus. Oh. Diba? May nakadabugtaw mo bla, hindi ka ni sa corner sa imong room Dra sa atop. Atop. Napagbugtaw Di ko ano yan. kung layong atop mo. Idakuan mo Wow. Idakuan mo phone. Effort ka gidya sa Manila paper. Kada bugtaw para ng New Year's resolution mo sa atop. Bongga lang yan, oh. Oo. Kailan. Basta wala ang udit, ang atop mo, arala na yan. So, next action, boy, take a break, man. Kay, for example, person na imong New Year's resolution diet. So, may one day, at least, hindi one day, at least The one cheat meal, day? na cheat meal lang. Kaya kung Cheat day meal. bilong adlaw, mag-gain mo lang na to kung anong tong gin-lose mo, diba? So, cheat meal lang. So, take a break, man. Kaya kinanglan ta man nagali. Oo, Aga mo sina. So, Basibla, puro ka lang protein, bala. Hindi mo na mayo mo. Nasilin lang nga ako. Ay, hindi damo, ang damo ko lang kaon sudan Basta matamaan ka sa protein, hindi mo na hindi yun namin action, boy. Dapat may carbs ka man. Kaya kung wala ka carbs, galipong-lipong. Okay, ka energy mo. Kaya kaon ka mo nagatag sa energy. Oo, Ang correct. protein actually, pero galing kay ti, kung matamaan ka protein, hindi man mayo. Hindi man mayo, okay? Kung matawan ka carbs, hindi man mayo. So, portion, and Ang control. everything that is over Bad. is bad. Correct. Okay? So, next action, boy, is celebrate mo man ang imong mga small victory. Bisa manabi ka, nag-diet ka, manabi yung mga New Year's resolution, tapos naka-lose ka bida 1 pound. So, celebrate mo na. Oo, baklang ko nakagulingan ko, iPhone 13. Wow. 16, tama nung sumubi na kako. 13. 13. Oo. So, may managsulod yung 14. Yung mulaton ko lang, hindi ko ano bakal subong Oo. Mulaton kong 14. Nami pagindaan ng 14. Yeah. Sige lang. Yes, sige lang. So, celebrate mo kay para do kapag bala mas Ma-encourage ma-encourage ka. kapag bala nga mag-push. Ikaw pagid mismo sa imo. kwan. Hindi pwede Yes. nga istorya ko sa imo tapos kung may mga small victory ko, ikaw Pwede gina. gift Pila sa man na kwan. pag sang small victory, man sa paghahatag sang small victory. Mga small things na Small siya. things Okay? lang. Oo. So, i-celebrate mo man imo self. Nami pala i-celebrate imo self. Pero, syempre, kung dahil ka, lang nang ma-celebrate ka, tapos baka kasanda ko nga cake na. Celebrate ko, naka-lose ko 1 pound. Isa pa lang kamo mo na ng cake mo na. Balik na yung 1 pound. Nagbalik na yung 1 pound yung Baka gin-lose. isa ka, kwan kanamihan ka daan sa yung blueberry cheesecake. Blueberry cheesecake. Favorite. Ang mga pinaka-favorite Pinaka-favorite. nga cake ever. So, Basta cheesecake. tandaan nyo na ha. Blueberry cheesecake. Blueberry na siya Blueberry. naman. Very blue. Very blue. Kalain. Pero action, boy, tandaan tagid, perme. Nga, bisa na nga to, New Year's resolution, Black action, boy. Wala na kuno sang tuig. Hambal nila, wala sa tuig ang pagbago, kundi iyara sa tawo. Anytime, bisan hindi New Year, makano kagid, pwede mabago mo gid ang imo nga. Hindi ka magsiling kung hindi ka pwede makadiet kung why sa New Year's resolution mo. Nan. So, anytime, kid. Kay,
Health is wealth, mga ka-aksyon. Okay? Ikaw ganyan daw, mga March ka na nalagkuhan eh. Nasugod sa diet mo eh. Kaysa mga Anytime na 2 years gani. ago bla, no, March na guro eh, no? Oo. Kay before sinabi, Richa, kuhan ka, pakita mo itong picture. Sige lang bala. Sige Ang maganda, pero importante, wala tarag balik sa mo to kabudo. Correct. Kay kabalo na kita mag-control. And sa boso, kagawad, may aga, kagay Lisa Joy Elon Amoroso. Monitor lang sa kuno sa Transistor Radio. Diri sa airport. Good morning kuno sa taga Purok Mabinurigon 2. Barangay Sumag, Ilaminagid, kay tatay niya Luisito Elon. Ang kay Dennis Richard Tibor Roma ang New Year's resolution, maging mabuting tao kay Dorel Cabatu this 2022. Ay, kalain. Bakit? Dapat Masama ba maging sa mabuti sayo? ka sa lahat, Dennis. Hindi nga sa isa lang katao. Kay do ka bad na kadaan siya do pero may lang ka gina Kabad na tira. bala kay Dennis. Gusto ya guro pamachong kung mga isda yan. Ay, ang isda wala na yung lilabot. Hoy, nilabot ng isda nung saan naging patyon mo eh. Candelaria Alcala. Good morning man sa imo. Okay na kita? Ay, kala. Ay, nabasa ko ni hambal ni Ma'am Van. Bisan ko no... Kamala, ay kala. Oo. Dasig magmala. Oh, wala na siya. So dito yo wala to sa mga tugnawa countries like for instance sa muna ta -9 negative 9. Negative 9. Why to sa may nasipon? Ang gali ka. Ngaman, garikta. Gamala. Kay gamala. Garikta freeze. So, ang kuloon mo is... Pong. Good, Sige. good. Okay na? Sige na, okay Sige. na. So sa tanan nga may birthday, happy birthday. Karon Yes. adlaw daw ay kumendon naman classmate ko lang si Attorney Alvin Gonzaga. Galing tiway man di siya mo kay lawyer ni sa sang United Nations, ang classmate ko. Wow. Kaya ko nito siguro kung di na may mga refugees to sa Ato mga to saya. kandidato ko siya. So, happy birthday. Happy birthday sa Attorney Alvin Gonzaga. Alvin Gonzalez. Still single and available. Gonzaga, gali. Single and available. Tama Classmate niyo ko, guro. Ha? Classmate ko Tama. Tama niyo guro ka busy, libot sa mga sa refugees. mga refugees. Dito na to siya sa mga Tama niya ka serbisyo publiko na Myanmar, limutan lagi niya dito na. sa Gali, no? mga Grabe. Pakistan, In fairness. Afghanistan. Dito na to siya. Sige. Happy birthday, Attorney Alvin Gonzaga. Standby na sa Aksyon hotline. Kaupo ninyo gyapon sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman diringan news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3. May na-notice ka ba lang? Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,